Liwan mga kaabyanan kag kauturan ang aton kay gyunan sa pagdala sa mayong balita. Mayong adlaw sa tanan. Kag ang aton tagpasalamat sa Ginoo sa pagibuno sa aton kinanglanon kag paghatag si kusog kabakod kag kalig-on nagapadayon ining programa. Kagdalayawon sa inyong mga pagpangamuyo, sa inyong pagbulig kag sa inyo gid nga pagampo sa aton nga programa nga nagapadayon nga madala sa kahanginan kag bisan pa malantaw sa telebisyon. Sa sining adlaw ni gugma, luyag naton buksan ang aton programa paagi sa pagpangamuyo. Balaan nga Dios, liwan kami nagapasalamat sa kaygunan ginatag mo sa amon, nga ikaw ang Dios namon nga maalagad. Kag sa sining ation o Dios, bendisyon ni ang imupulong, ang tagsa-tagsa nga nagapalamati ka nagalantaw sining programa. Kag salamat man Ginoong ginagamit mo mga katawhan sa pagbulig sini nga pangalagdan. Dalayawon ka o Dios, mahimaya ka sa sining ation kag madamong kalag magkalaluwas paagi sining ministry o programa. Sa ngalan ni Kristo Hesus ginahalad namo ng tanan. Amen. Mga kauturan, sa masunod nga mga inadlaw dito kita sa Mindanao, magabisita kita sa aton nga eskwelahan, ang Lift Jesus Theological Seminary sa Kidapawan City. Kaupod naton si Mrs. Kag ang iba naton nga mga kauturan, mga pastors naton nga matipon dito kami ara kita sa ginatawag nga pagtilipon sa mga pastor sa idalom sa Lift Jesus Worldwide Ministries. Sining ation, magabasa ako sang balaan nga kasulatan nga masapwan sa Binuhatan Kapitulo 2, versikulo 38, nga nagapahayag ang pulong sa Ginoo. Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Dios magpakamaayos ang pulong nga aton pamalandungan sa sining ation. Hinigugma, ang aton nga pagpayag sa pulong sa Ginoo nga matahom kayo among pagginulsol naton. Kay nga amay nulsol kita, kay sili sa balaan kasulatan, ang tanan nagpalakasala, kag nawadan sa himaya sa Dios. Busa, kung ang tao may sayop, kinanglan lamang pagginulsol. May mga tao nga bisa na kaimo na sang sayop, wala gyapon ginulsol. Do sige-sige lang. Pero kinanglanon gidinigugma, kung gusto kita nga may kailuwayan, kag mapatawad, maginulsol lamang. Kay ang tao, kinanglanon gid, nga sa aton pagkinabuhi, sining dutang luwaan, magkahinulsol kita. Kag ang paginulsol nga ini, bulaton sang tao nga may pagtalupangod sa kasalanan, kalautan nga iya nabuhat. Kag ang magkapatawad sini sa aton, wala na sa iban kundi si Kristo Hesus lamang. Sang nagligad nga mga tinuig, ginagda kita nga magambal dito sa Cambridge University sa Inglaterra. Pag-abot naton dito, may isa ka mag-asawa, may mag-asawa nga nagpalapit sa aton kag namangkot. Ang pamangkot niya nga ginkulbaan ako sa pagsabat nga nagsiling, Did you come to die? Nagkulbaan ako inigugma kay nagkadto kuya sa Inglaterra, hindi nga manginmataya, kundi luyag kuya magdala sa pulong sa Ginoo. So ginsabat ko siya, siling ko no, I come to live, not to die. Siling nga wala kakakuha sa akong pamangkot, siling ko na baluan ko naintindihan ko nga ang pamangkot mo sa akon, did you come to die? Di silingin sabat ko man siya nga, I come to live, not to die. Sa uli, ginisplika rin sa akon, siya nga, I come from Australia. Dito ko nang pangali ni Gugma, nga sa Australia, lain ang pronunciation sang to die, kag today. Ang sa ilagali, ang today, to die. Ang Monday, Monday. Kaya nga akong pagangop, did you come to die? Mapatay? Lingkong hindi. Karon galing adlaw, nag-abot ko dira sa Inglaterra. I come to England not to die, but I come to preach the word. In this word of God, magadala sang kabuhi, hindi kamatayon. Amo ni gambal ni Kristo Hesus. Nga sa iya, pagkari sa kalibutan, nagkari siya sa pagdala sang kabuhi nga walay katapusan. Nagpanginmatay sa iya tungod sa imo kag sa akon kay makasala kita kag tungod sang iya pagigugma sa aton. Hallelujah! Kaluwasan na angkunan. Kabuhi nga walay katapusan aton na batunan. Amuni si Kristo Hesus, way siya nagadala sang kamatayon kundi kabuhi nga walay katapusan. Karon nga adlaw magambal ko sa inyo sang isa ka pululungon o kung dinalan nga nagasiling never give up. Amuning pululungon ni Winston Churchill sa Inglaterra.
Kag dito ko man nakitaan ni sa University Church sang Cambridge, nakitaan ko ning pululungon ni Winston Churchill, never give up. Hindi ka maguntat, hindi ka magdulog. Bisan nga daw mabudlay, kag bisan nga daw talaklaron, kag bisan nga damo palaligban, hindi ka maguntat, hindi ka magdulog. Agila na ang mga kasakit kag gumuntang. Sigiha pala, sa kusog ni Kristo Jesus, maangkon mo ang kadalagan. Ang kabuhi nga walay katapusan. Ang kalibutan nagasiling, aasta ang kadira, way kada paglaom. Pero hinigugma, kalibutan na naya. Si Kristo Jesus siya nagasiling, ikaw ang hakon paglaom, ikaw ang hakon anak, tagaan ko sing kabuhi nga walay katapusan. Tatlo lang kabutang hinigugma, luyag ko iplastar sa inyo sa dingadlaw. Nga pagpahayag, never give up. Una nga kaimtang sang tao, though you feel you are forsaken, don't give up. Daw ginabatsyag mo kagin patumbayaan ka, way may nagkabalaka sa imo, way nagabulig sa imo, daw halos kintakluban ka sang bilog ka kalibutan, daw halos ang imong kinabuhi, way na sing lulutsan, hinigugma, ginpatumbayaan ka, suno sa imo balatyagon. Pero hinigugma, si Kristo Jesus nagsiling, I will never leave you, nor forsake you. For I will be with you even unto the end of this age. Amuning saad sang Dios naton nga buhi. Amuning saad sang Dios nga aton manluluwas. Amuning saad sang Dios nga nagdahatag sa imo sing kalipay kag kasiguruhan. Magaupod siya sa aton bisan pa sa natawag nga katapusan sining katuigan. He will be with us. He will never leave us nor forsake us. Saad ni sang Dios, sa dira nga gitalupangod mo, nga ikaw makasasala, sa dira nga gitalupangod mo, nga ikaw naginulsol, sa dira nga ikaw nagbukas mo kasing-kasing kag pagi sa pagto, ginbaton mo si Kristo Jesus, nga mo kaugalingon nga banuluwas, ang kaluwasan imo na baton kag naangkunan, anak ka sang Dios, kag siya nagatag sa imo sa pagpasalig. I will never leave you nor forsake you. You are mine. You are my child. Hallelujah! Amuni ang kasiguruhan nga ginadala sang Dios sa aton. Though you feel you are forsaken, never give up. Go on, my brother, my sister, serving the Lord. Ikadua, though you feel you are a failure, never give up. Bisan nga siling mo daw, wahay ko kadalagan, kapaslawan ng tanan sa akon, ginimo mo niyang tanan, gintinguan mo, pero kapaslawan lang yapon, kapaslawan. Pero hinigugma si Kristo Jesus iyan nagsiling, in me, siling niya, you will have victory. I have overcome the world, siling ni Kristo Jesus. Mandadaog ka, wala sinatawag ang kapaslawan sa imo, nga masapwan kag mangkunan. Kung si Kristo, imo gintalupangod kag ginkilala, nga siya nagapanag-iya sa imo kinabuhi, nga gintugutan mo siya nga magahom sa imo kinabuhi. Hallelujah! Tuytuyan kaniya sa dalan sang pagkamadinalakon. Siya lang ang gaupod sa aton, wala na si iban. May mga kabyanan kita tuod, siling mo, saad nila, amuna, tanan, himuna nila, tanan, buligan ka. Pero at the end, ay, nakitaan ka na lang gali, yara ka sa bibi sang kinawadon, kag daw halos patyon mong imong kaugalingon, tungod sa pagpasalig sang kabyanan kag sining kalibutan. But I would like to declare to you, I have a good news for you, friends. Though you feel you are a failure, though you feel you are forsaken, I want to let you know, Jesus Christ will never leave you. Jesus Christ is your victor. Siya lang ang mandadaog sining kalibutan. Be of good cheer, hambalya. I have overcome the world. Magmalipayon ka, kay nadaog ko na ang kalibutan. Hallelujah! Sa adis ang Diyos. Katapusan ni Gugma, though you feel that all is lost, don't give up. Never give up. Kaya mo malay ganing mensahe ni Winston Churchill sang kinagdasa nga magtambong nga mangin speaker sa isa ka-graduation. 3 words. The shortest message ever given sa commencement exercises. Si Winston Churchill. Amula ni ang balya, never give up, tigulang na siya. Gasungkod sa pasaka dito sa pudrom dito, o kung sa rostrom, dito sa nagtindog, ginsang atyang iya nga baston dito. Nakitaan tanin ni Gugma dito sa lalantawon sa Cambridge mo. Kag dito nato nakitaan, nga saya pagtikab sa pulungon nga nagakurog pang mga tingog, kag nagakurog ang iya mga tuhod sa katigulangon niya, singgit sa gyapon, never give up! Sa 3 kapulungon ni Gugma, dito lang
nabatian sa mga estudyante kag ang tumalambong pagpamalakpak sa 3 kapululungon, never give up. Hindi gid magdulog, hindi maguntat, nga ang nagapasalig sa aton, among hari sa mga hari nga mo si Kristo Isos. Ang nagahatag sa aton sa kasiguran, si Kristo Isos nga manluluwas naton, si Kristo Isos nga manugtabang, si Kristo Isos nga manugayo, si Kristo Isos nga manog himuno sang kinanglanon naton. Kasya ang aton kinabuhi nga walay katapusan. Is the way, the truth, and the life. Truth is a person. Life is a person. Way is a person that is in the person of Jesus Christ. You will have all of this the moment you recognize Him and the moment you give your life unto Him. Kinitugyan mo ang tanan sa iya. Never give up. Mga paghangkat sa sining kalibutan, naghatag sa aton sing kusog, nga pagkapabilin kita kung si Kristo upod naton. Hallelujah! Siling sa balaan kasulatan, greater is He that is in the world than he that is in me. Dako sa gali. Sa aton, kinabuhi, dako si Kristo. May kusog ka, kung talupangdon mo, nga matutuod nga siya ang imong kusog. Siya ang imong kinabuhi. Siya ang imong dalangpan kag pagkamatarong. Hallelujah. Anong imubuhaton? Mangin man dinalakon ka. Ang aton lang galing kay ginadumdum pa nato atong mga nagliligad. Ari lang ako isiling sa inyo, sa hindi pa natong takpan ini nga buluaton. Isiling ko siya, never allow the past to paralyze your future. Hindi pagtuguti nga amang nagliligad ni mong kapaslawan, makaupang sa imong palabuton sa kadalang-an nimo. Why? Si Kristo Jesus ang sabat sang tanan. Wala na sang iban. Busa inigugma, akon lang ipahayag sa imo siningation, nga ngaton kinabuhi, isagid lamang. Kag kung isagid lamang ini, malahalo ni sa tubangan sa Ginoo. Kag amo ning panginmatya niya, kag saya pagpanginmatay sa imo kag sakon. Hallelujah. Dara naton matulupang dangali, nga ang aton kaluwasan, kahiluwayan, kasiguruhan, kabuhi nga walay katapusan, nagpadayon sa imo kag sakon. Hinigugma, nangin Kristohanon ka na, dugay ka nga tumuluo, pero failure gyapon ang ginabuhat mo. O kung wala kasing kadalagan, today, I have a message for you. Himua si Kristo Jesus, partner sa kabuhi mo. Kay siya ang kusog mo, siya ang pagkamandadaog sa kinabuhi mo, kag siya gid lamang ang sabat santanan. Make Jesus Christ as your partner in your life. You will become victorious. You will go on. And by His strength, you will move on. Move on. Never give up. Because victory is yours. Mga hinigugma, Diyos magapakamayo sa atong tanan, magapampo kita. Balaan, gamhanan nga Diyos, ang amon pagpasalamat, na makasiling kami, nga ikaw ang amon Diyos. Makasiling kami, we can do all things through Christ who strengthens us. Dako ka nga yari sa amon sang sa kalibutan. Busa Ginoo, mandadaog kami. Kag dili kami magdulog ka maguntat sa amon pagpangalagad dira sa imo. Kay ikaw ginalantaw namon nga mo ang amon kadalagan. Salamat sa imo mensahe, O Dios. Salamat sa mga pululungon. Salamat Ginoo sa pagdala sang imong mensahe. Diyos magapakamaayo, O Diyos, sang imo pulong. Salamat gid. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Liwan, si Bishop Ed Dalisa Fernandez, ang Lift Jesus Worldwide Ministries, ang General Overseer, kag Founder and President, nga nagadala sa maing balita, kag nagapasalamat gid sa inyo kaayo, kagatutom, pagsakdag sa nangilikuton programa, nga nagapadayon, kay kanagasiling, we will never give up this program because we believe si Kristo Jesus ang sabat sang tanan. Dalayawon, Diyos magpakamayo sa ating tanan. God bless.